Already ye are clean because of the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abides in the vine. So neither can ye, except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same beareth fruit. For apart from me, ye can do nothing. If a man abides not in me, he is cast forth as a branch and is withered, and they gather them and cast them into the fire, and they are burned. If ye abide in me, and my words abide in you, ask whatsoever you will, and it shall be done unto you. Karon nga takna abyan ato nga hambalan ang nahanungod sining mga factors kag mga personas nga naga-contribute agod nga masabat ang aton nga mga pag-ampo. Ang una nga factor abyan, siyempre ang pulong sang aton Ginoo. Nagasiling diri sa John 15:7, if ye abide in me, in my words abide in you. Hindi lamang kita magpabilin dira sa kaya Kristo Jesus, kundi nga magapabilin unta kung kuntani ang pulong sa Ginoo sa aton nga mga panghunahuna. Ang pagsulod sang pulong sa Ginoo sa aton mga panghunahuna nagahatag sa aton sang katin-aw o kapawa kagasanag sa aton mga desisyon kag mga plano. Kung masilin naton nanubig-tubig ang pulong sa Ginoo sa aton nga mga panghunahuna nga nag-ilig padulong sa aton mga tagipusoon, ang aton mga handom, ang aton balatsyagon, na aton pagabuhaton mangin in harmony sa pulong sa kabubuton kag sa mga pamaagi sang aton Ginoo. Ang eksperyensya sa mga gintutunan sa Acts chapter 6 from verse 2 up to 7 naghatag sa aton sang ilustrasyon kung paano nga ang mga solusyon sa problema dito sa iglesia sa Jerusalem natagan ini sang sabat kag sang solusyon. May problema dito sa amo nga iglesia tungod kay ang mga balo sa mga Greek-speaking Jews ginpahigad kag ginapaulihi sa pag-distribute sa mga pagkaon para sa ila. Ginuna sang mga leaders sa mga dako-dako sa amo nga iglesia ang mga Aramaic-speaking Jewish widows or women kag nagtuga ina sang dako nga problema sa amo nga iglesia. Kag ginsugid nila sa mga apostoles. Ang siling sa mga apostoles, magpili kamo sa mga matutong nga mga lalaki, mga tao nga napun-an sang balaan nga espiritu, kag nga may maayong testimony. Kag nakapili sila sa mga 7 ka mga tigulang o mga diakono sa amo nga iglesia. Kay nagpadayon, nagsiling sila, kay kami magapadayon sa pagtuon sang pulong sa aton Ginoo kag sa pag-ampo. Para sa mga apostoles, importante nga masudlan ang ila mga pangunang-una kag siyempre ang ila mga tagipusoon sang pulong sang aton Ginoo. Kag nga ang ila nga pag-ampo paghahatag sa ila sang gahom kag katin-aw kaklaro kasiguro sang ila nga mga buluhaton kag mga desisyon sa ila nga kabuhi. So ang expectation sa mga apostoles amo ini nga mahatagan sang solusyon o kon kasulbaran ang ila management problem. Sa pagamatod, ang pulong sa Ginoo nagatandog sang aton kalag, sang aton nga espiritu, kabisan pa bahin sang aton nga lawas, nga makita sa Hebrehanon Kapitulo 4, versikulo 12.
For the word of God is quick or alive and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Ang pulong sang aton Ginoo subong nga gamhanan kag buhi, nagatudlo sang ulo panghunahuna sang tumulo, nagabag-o sang iya tagipusoon kag nagapalig-on sang iya mga kamot. The opening of thy words giveth light, it giveth understanding unto the simple. Psalm 119 verse 130. Ang ikaduha na magamit naton agud nga mangin klaro ang aton nga mga plano kag mga pag-ampo. Amo ini ang balaang espiritu. Ang ginagamit nakon nga word paggamit sang balaang espiritu. Pero sa pagamatod, siya nagadumala sang aton kabuhi. Suno sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 18. Excuse me. And grieve not the Holy Spirit of God, and be not drunk with wine wherein is excess, but be filled with the Holy Spirit. Ining balaan nga espiritu nagadumala, kinahanglan mapunan, kinahanglan kontrolahon kita sa balaan nga espiritu. Kag pinaagi sina, hindi naton siya mapasubo. Kay sa Efeso 4:30, and grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Ang presensya sang Espiritu sa Ginoo subong nga manuglipay, nagahatag sang paglaygay, nagatudlo, nagahatag sang kasiguruhan, kag bisan pa sang inspiration. Siya naga-authenticate sa aton Kristohanon nga kaangtanan sa Dios. Siya nagapabilin kag nagapatinaw sang aton kaluwasan, nagahatag siya sang kasiguruhan. Siya nagabantay bisan pa sa aton mga paghango sa mga Biblianhon nga mga tinuuhan kag doktrina. Ining balaan nga espiritu nagabulig sa aton sa pag-ampo. Suno sa Roma 8:26, siya nagapangayo, siya nagapatunga para sa nagaampo nga Kristohanon kag tumulo. Ikatatlo abyan sa aton ginbasa kaina sa 1:15-7. Ang anak sang Dios nga amo si Ginoong Hesus, nagahatag siya sang paglaygay sa tumulo nga ginahambal diri magpabilin kita sa iya. Aton tugutan nga ang pulong sa Ginoo magapabilin sa aton, kag kita magapabilin dira man sa kay Kristo Jesus. Kung nagapabilin kita sa kay Kristo Jesus, kag nagapabilin ang pulong sa Dios sa aton nga mga kabuhi, ang aton mga panguna-una pagatinluan, ang aton mga motibo kag katuyuan manginputli, ang aton mga paggawi mapatadlong, ang aton panglantaw mapalapad. Kag sa panahon nga kita magapangayo sang bulig kag magaampo dira sa Ginoo, ang aton mga handom, ang aton mga ginatinguha pagasabton sang aton Ginoo dira sa aton nga pagampo. Ang ginapaabot sa aton nga Ginoo amo nga kita magapabilin gid dira sa iya. Ang aton mga ginapaabot sabton gid sang aton Ginoo. Sili ni Warren Wiersbe, ang sekreto sang pangabuhi, sang kabuhi amo ang pagpangabuhi. Ang sekreto sa pagpangabuhi amo nga kita magapamunga. Kita magapamunga kung kita nagapabilin dira sa Ginoo. Kita nagapabilin sa Ginoo kung kita nagahigugma sa iya. Kag magadugang ang aton gugma sa iya kung kita nagadugang sa aton pagkilala
paghibalo sining aton nga Ginoo. So ang laygay diri sa aton abyan amo nga tugutan naton nga ang pulong ni Kristo magapabilin gid sa aton nga mga panghunahuna. Let the word of Christ dwell in you richly. Pabilin sa aton nga mga ulo ang pulong sa Ginoo. Kag kita mangin maayo nga manunudlo sa aton mga utod, teaching one another in psalms and using also the songs. And as a result, we will be grateful. Hindi lamang kita mangin joyful, kita mangin thankful o grateful. Kita mangin mapainumsanon. Pagatinluan sa Ginoo ang aton mga katuyuan, ang aton mga kasing-kasing, kag iya kita encourage sa paghimo sang mataro nga mga desisyon. Kinanglan mag-angkon kita sang mataas nga tahod, pagrespeto sa pulong sang aton Ginoo. Ang aton nga mga ulo sudlan sang pulong sang aton Ginoo. Ang aton mga kasing-kasing tinluan sining pulong sang aton Ginoo. Ang aton mga kamot palig-on sining pulong sang aton Ginoo. Yan ang aton mga handom mangin bag-o. Ang aton mga panglantaw mangin malapad. Ang aton mga eksperyensya mapatalom. Ang aton mga ginahimo mangin refine. Ang aton mga kaangtanan mangin polished. Ang aton mga pag-ampo sabton sang aton Ginoo. Our wishes, our dreams and aspirations would be godly because these are coming from God Himself, and thus our words and our thoughts would be divine, and our ideas would be in harmony with Him. Abyan ko ng aton mga pag-ampo tulod sang pulong sa Ginoo kag sang balaan nga espiritu. Ang aton mga pag-ampo makaabot gid sa iya nga trono. Ang aton mga handom mahimong Dios no, ang aton mga plano mangin in harmony sa kabubuton kag mga pamaagi sa aton Ginoo. Ang aton mga katuyuan mangin matarong kag ang aton mga handom makahimaya dira sa Ginoo. Sa sini nga mga inagihan sa aton nga kabuhi, sa aton pag-komyon sa aton Dios, ang aton mga pag-ampo mangin kalamutan sa iya. Magaampo kita hindi tungod kay ini aton katungdanan. Magaampo kita tungod kay amo ini ang aton nga kalipay. Makalipay gid man sa pagamatud kay nakasiguro kita ng aton mga pag-ampo sabton sa aton Ginoo kag mangin madalong pagid ang aton paghiyambitay dira sa iya. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sang imo balaan nga pulong, sang imo balaan nga espiritu nga amo ang nagatuytoy sa amon nga mga plano ka mga desisyon kada adlaw. Gamita ini nga mga prinsipyo sa amon nga pagpadayon nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Kag buligi kami nga makalikaw kami sa paghimo sang sala. Buligi kami nga mangin malig-on, matarong ang amon mga ginahimo sa sining adlaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang amon manluluwas, kabay pa. Madamo gyud nga salamat abyan sa imong nga pagpamati sa sining istasyonan sang radyo. Akon nga pagpangamusta sa aton mga kabyanan nga nagatanaw karon kag nagapamati sa sining Facebook. Sa ngalan sa aton Ginoo, ako magasiling, may God bless you.